Kag sa good vibes, masako na ang preparasyon para sa Masskara Festival 2026. Pero ang Paglaom Sports Complex sa Bacolod City Public Plaza, hindi namang venue para sa mga performances sa mga dancers. Ihanda na ang mga maskara, ang mga dapa-dapa, pati na ang bulsa, kay lapit na lang ang sinadya. Share the smile, celebrate gugma. Ini ang tema sa ika-47 ng Masskara Festival sa Bacolod City. Napirmahan na ang Memorandum of Agreement ukod MOA sa tunga sa Bacolod Gugma Foundation Incorporated nga amo mag-organize ang festival kag sa Bacolod LGU para sa Masskara Festival 2026. Ginsiling ni Masskara Festival Director Rodney Mitz Ascalon nga isa sa mga bag-o sining nga tuig amo ang pagsaylo sang arena dance competition sa lain nga venue. Hindi na pagiwaton sa Paglaom Sports Complex ang arena dance bangod hindi na ini-safe kung madamo ang tawo bangod delikado na. Dugang pa niya, hindi man masarangan sa Bacolod City Public Plaza hiwaton bangod hindi ini makasarang mag-accommodate sang madamo nga mga tumalanaw. Natala na nga i-announce ang foundation ang venues ng performance sa una nga semana sa September kadungan sang ilang launching. Suno sa kayas kalon, 7 ka elementary schools lamang ang tugutan nga mag-intra sa schools category samtang 8 naman ka mga barangay para sa barangay category. Napulo ka barangay ang saranga makigbangin sa tuigan nga electric mascara samtang 15 ka kandidata ang makasulod para sa Miss Bacolod Masskara 2026. Gitpakigbahin man sa direktor nga 80% sa mga kiosk ang nakuha na sa mga vendors nga luyag magbaligya sa maskara. October 1 to 8, pagkahiwaton ang mga pre-maskara events, kaangay sa sports, arts, kag pre-pageants. Samtang sa October 9 to October 18 naman, ang peak highlights kung saan magabukas na ang mga mayor nga mga festival sites. So, damo, gi-check up subong. So, number one, for the longest time, ang aton nga Miss Bacolod Masskara was just a candidate. But this year, they will be bringing in barangay to represent. So that's one. Second, there will be a new venue for the arena competition. Bago na siya. So, hindi na ta sa paglaom kay gin assess naman ng paglaom, so do hindi na siya safe. Then of course we cannot do plaza naman because ang spillover sa plaza sa mga audience sa kilid, so wala pulungkuan ng aton yung audience. So pag-renovate ang aton yung plaza, so basi maguba ang renovation. So we'll be announcing the final venue for the arena competition. Part magyapon ng plaza eh. Ara magyapon ang plaza. But ang challenge dira, ang bleachers bala. If you can recall, sa nagliligad, pila man lang ang makalantaw. So, what is important, nga ara gyapon dira sa downtown ng Masskara. Hindi pa na ipadula ang ara gyapon. Kaya probably concern siguro ba si mga vendors, ara gyapon. That's muna gina-ensure sa Masskara.